Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagsaka sang napulo tubtub 20 pesos ang kada kilo sang karne sang baboy kag baka. Ginapaabot ang inflation ug kung napagsaka sang presyo sang iban pagid nga mga balaklon antes magtakop ang ini nga tuig. Ma-report si Nico Delfin. Halin sa 260 pesos, naglabot na sa 280 pesos ang kilo sang baboy sa merkado. Napulo naman ka pesos ang ginsaka sa presyo sang kare sang baka nga karon tag 300 pesos na ang kilo. Gani ang iloy nga si Mary Joy Teodosio. Tunga lang anay sang kilo sang baboy ang ginbakal para sulod-anon sa iya anak, agud may pambakal pa sang dugang kinanglanon sa ila sulod sang balay. Kaya mo lang niya ako masarangan. 140. Anong plano mo sa sa Ako nga dala ko pork chop lang niya ka-request ang bata. Ang pagsaka sang demand sa supply sang baboy gikan sa Negros Occidental, tugaman sang epekto sang African swine flu ang ginatudlo sa mga manugbaligya nga rason sang padayon nga pagsaka sang presyo sang baboy. Dire pa abi nagakuha sang baboy ang mga negosyante gikan sa Metro Manila pati na sa Cebu. Magluwas diri, nagsaka man sa tag 3 tubtob 5 ka pesos ang kada kilo sang kalamay. Epekto man sang pagsaka sang presyo sang abono. Nagapati si 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez, Vice Chairperson sang Committee on Agriculture and Food, sarang pamagsakang presyo sang dugang nga mga basic commodities, kadungan sa pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Resulta sini ang pagluntad sang inflation ukon ang pagsaka sa mga presyo sa mga balaklon kag pagsaka sang cost of living antes matapos ang tuig. And that will mean a certain level of inflation, probably by the third or fourth quarter, I predict. No, because basic commodities will cost more to produce, and because the agricultural commodities like rice, corn, sugar, for example, are heavily dependent in terms of their production cost on fertilizers, industrial fertilizers specifically. The worry is there might be some level of inflation towards the end of the year, which we really would rather avoid, given that it is also at the same time the further reopening panic of the economy, because I think the pandemic will start slowing down by the end of the year, hopefully. Ang paghatag sang dugang nga subsidy sa abono kag pagkakasang tarif sa produkto kag ang pagpauntat sang sugar importation sang pungsod kabahin lang sa ginapanawagan karon sang katapos ang sugar industry agud man indi matamaan sa padayon nga pagsaka sang presyo sang abono karon nga pandemic. Para kay Benitez, ang pwede mahimo sa karon sang gobyerno among pagpasaka pagid sang fertilizer subsidy para sa mga mangunguma. On the tenor or the sentiment of the House, that the Office of the President ideally release some emergency funding for the fertilizer subsidy program of the Department of Agriculture. And we are waiting for how the central government will try to address the need of the Department of Agriculture for an increase in their budget, or to allow them to move certain budgetary items around, because this really is an urgency and you need it before you plant, so that it's part of your input. Dugang pa niya isa ini sa mga dako nga palaligban sang masunod nga presidente sang Pilipinas. Nico Delfin para sa DGCast Negros.